Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Manila Issue Broadcasting Company. Sa balita. Serbisyo publiko. Komentaryo. Sa Bacolod. Issue Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Manila Issue Broadcasting Company. Sa balita. Serbisyo publiko. Komentaryo. Sa Bacolod. Issue Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Manila Issue Broadcasting Company. Sa balita. Serbisyo publiko. Komentaryo. Sa Bacolod. Issue Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Radyo Philippine Standard Time, alas 6:06. Oras ginadulong sa inyo sang ang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by HCA. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw, Lunes, Nobyembre 25, tuig 2019. Makitan man kita live sa official Facebook page sa Aksyon Radio, bisita man sa amon YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa gi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagkaroon para sa mga nagapanguna nga Pangulong Dinalan, una sa balita lokal, opinyon sang DILG hingyoon para sa pangabay sa mga vendors. Kooperasyon sa mga opisyal ginahingyo para hawanan ng dalan pasulod sa Station 3. Kag sa mga nagapanguna nga balita national, Robredo ginkuhaan sang oportunidad nga mapakita nga importansya bilang co-chairman sang ICAD suno sa isa ka mamalidha. CHR na nawagan sa gobyerno nga pabakuron pa ang implementasyon sang laying nga nagahatag proteksyon sa mga babayi kag kabataan. Sa balita international, bilyonaryo nga si Michael Bloomberg kumpirmado nga magapapili sa US presidential elections. Kag sa aton balita sports, kakulang sang pagkaon kag manubong nga kalidad sa akomodasyon antas sang SEA Games ginareklamo sang women's football team. Sa ato naman nga balita entertainment, Kim Chu gindala sa ospital matapos nakagtan sang ido. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Detalye sa mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
Una sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:13. Kag pabalik diri sa Aksyon Balita Evening Edition. Kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Plano sang City Legal Office nga magpadala sang komunikasyon sa talatapan sang DILG para magkuha sang legal nga opinyon angod sa pangabay sa mga vendor sa syudad sa Bacolod nga magbaligya temporaryo sa ilang mga produkto sa bahin sang sidewalk sa tion sang Christmas season. Sunod kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, epektibo sa gihapon ang mando sang presidente pagi sa DILG kag mayara pa sa mga nagapadayon nga evaluation sa karon gani luyag nila nga mabutang sa husto nga perspektibo ini nga issue. Ini man ang rason suro pa kay Bayatan nga hindi lang ang sidewalk ang ila gina-istrikto sa pag-regulate kundi lakip man sa nga tanan nga mga illegal structures sa mga dalanon sa palibot sang syudad kag mga mayor nga merkado. Liwat man ini nga nagpanawagan sang kooperasyon sang tanan nga mga barangay officials kasunod sang report nga nabaton sa gitaltapan angod sa liwat nga pagpatukod sa mga illegal structures sa pila ka mga barangay sa palibot sang syudad. Ginkalipay naman ni Mayor Evelio Bing Lunardia ang damlaglang desisyon nga ginpagwa sang ombudsman nga pag-dismiss ang kaso nga ginpasaka batok sa iya kag sa 12 ka iban pa nga mga opisyales kag department heads sa syudad sang Bacolod. Sa press conference nga ginpatigay ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, base sa desisyon sang ombudsman na pamatud-an nga hindi overpriced ang pagbakal sa lote nga ginapanag-ihan sang pamilya Lopez sa Barangay Felisa nga ginhimo bilang dump site sang syudad. Dugang pa ni Bayatan ikaduha na ka best nga ginpasaka sa ombudsman kung ginbuhi ini nga kaso nga may isa lamang kakaundan sang complaint rason nga ini ang hindi na pwede pa nga maapelar sa mga tagreklamo. Angot sini plano naman sang talatapan sang alkalde nga ipadala sa COA ang desisyon sang ombudsman para sa ila final review. Kumpiyansa man si Bayatan nga mangin paborable sa syudad ang desisyon sang COA sa palabuton kaangay sang una na nga ginhimo sang ila talatapan sa rehiyon. Sa iba nga balita lokal, ginatinguan ni Barangay Mandalagan Kapitan Arturo Pareño nga limpyuhan sa illegal structure kag illegal parking ang dalan sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod o kundiri sa syudad sa Bacolod sa atubang sa Police Station No. 3. Suno kay Pareño, sa tunggin patuman sa Department of Interior and Local Government o kundi LG ang 60 dias nga cleaning operation nalakip ang among lugar. Apang sa piyak sang istrikto nga ginpatuman ini, padayon sa gihapon nga nagapasaway ang mga illegal nga nagaparking sa dalan. Ginako ni Pareño nga may kabudlayan ginman sa mga lugar bangod isa lang ka linya ang dalan rason ginpatuman ang one-way scheme. Angod sini nagapangabay ang kapitan nga buligan siya sa mga pumuluyo kag mga barangay kagawad nga nagapuyo sa mga lugar nga disiplinahon ang mga nagapasaway. Para sa daw because it kung may emergency so kaya lang isa gusto may police na because ilang mga illegal activities mo tapos ang kabahin sang pagpahayag ni Barangay Mandalagan Kapitan Arturo Pareño. Ginpahayag naman ni Barangay Mandalagan Kapitan Arturo Pareño nga wala pa sila sang sarang nga sailuhan sang Police Station No. 3. Sunod kay Pareño plano kuntani niya nga sailuhon ini sa tupad sang Barangay Hall apang nadiskubre nga kung himuon may kaso pa. Nagalaom si Pareño nga madayon na sa palabuton para hindi na mangin problema ang kabudlay sa pagsulod sa estasyon sang pulis. Una diri may mga reklamo nga kabudlayan kadtuan ang mga estasyon bangod malayo ini sa highway. Sakop sang Police Station 3 ang tatlo kadalagko ang mga barangays nga among Mandalagan, Bata kag Banago. Ginpasiguro ni Provincial Budget Officer Percival Salado nga may pondo ang gobyerno probinsyal para sa dugang nga bonus sa mga opisyal kag empleyado sa probinsya. Suno kay sangon ng Panlalawigan Committee on Finance and Appropriations Chairman Romel Divulgado, ginhibalo o kung ginpahibalo sa iya ni Salado nga nagahulat na lamang ang probinsya sa desisyon ni Governor Eugenio Jose Lacson kung ano ang pagbasihan sa paghatag sa mga bonus. Nagapati si Divulgado nga pwede magamit bilang basihan ang 2019 Regional Organic Agriculture Achievers Awards nga nabaton sa Negros Occidental sa tong Setyembre 17 kay Program to Institutionalize Meritocracy and Excellence in Human Resource Bronze Awards sa Civil Service Commission sa Hulyo. Dugang pa ni Divulgado, madeterminar lamang ang kantidad sang igahatag nga bonus kung mahibaluan na ang personal services savings sa probinsya sa bulan sang Desyembre.
Sa katapusan nga balita lokal, iduso ni Sangguniang Panlalawigan Committee on Finance and Appropriations Chairman Romel de Bulgado sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa ang proposed annual budget sang Negros Occidental para sa tuig 2020 sa sesyon sang Sangguniang Panlalawigan sa Nobyembre 27. Sunod kay de Bulgado, natapos na ang serye sang budget deliberations sa Nobyembre 21 kag target nga maaprubahan sa maabot nga Miyerkules. Dugang pa sang board member 4 bilyones 203 milyones 893,683 pesos ang kabug-usan nga general fund. Sa summary appropriations nga ginpresentar ni Provincial Budget Officer Percival Salado, masobra 121 milyones pesos ang ginpain nga pondo para sa Economic Enterprise Development Department. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Una sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:25, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Wala ginhatagan kay gayunan si Vice President Leni Robredo para mapakita ang iya kapasidad sa trabaho matapos ginkakas bilang co-chairman sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Suno kay Albay First District Representative Edsel Lagman, kulang ang duha ka semana para i-assess ang hinimuan ni Robredo. Kag ang matuod sulo kay Lagman nga ginhimo ni Robredo ang tanan para makabulig kag kalakip na diri ang pagpahig-angot sa mga miyembro sang ICAD. Dugang pa sang kongresista nga ang malain lamang tungod wala ang Vice Presidente ginhatagan sa mga kinahanglanon nga impormasyon para matun-an ang mga tikang para masulbar ang problema sa illegal nga droga sa pungsod. Ginakabig sa Malacanang nga wala sang basehan ang espekulasyon nga ginakakas si Vice President Leni Robredo bilang co-chairman sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs tungod sa kabalaka sa posibilidad nga mag-ayong iya performance bilang drug czar kag manginbenta para sa iya kun magpapili sa masunod nga presidential election. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, kun sang una pa lang ginpinsar na ni Presidente Rodrigo Duterte ang nasambit nga mga espekulasyon, wala niya kung tani gin-appoint pa si Robredo. Sa naibaluan, nagwa ang appointment ni Robredo bilang drug czar matapos magkomento nga hindi madinalagon ang drug war campaign ni Duterte. Giin pa kamalawot sang kampo ni Vice Presidente Leni Robredo ang administrasyon Duterte matapos mapaslawan niya ginapahibalo ang Vice Presidente nga ginkakas na siya sa pwesto bilang drug czar. Sunod kay Vice Presidential Spokesperson Barry Gutierrez, mas ginuna pa sa pagpahibalo sa media ni Presidential Spokesman Salvador Panelo ang pagkakas kay Robredo sa baylo nga ipahibalo una sa Vice Presidente. Una na nga gipahayag ni Panelo nga hindi na kinahanglan ang sulat nga nagapahibalo kay Robredo nga ginkakas na siya bilang co-chairperson sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Si Robredo ang duha pa lamang kasimana nga nagpangalagad bilang drug czar sa ginkakas sa pwesto. Sa karon, ang kampo ni Robredo ang nagahulat sang formal nga notisya angod sa dismissal ni Robredo bilang drug czar.
Sa katapusan nga balita national, nanawagan ang Commission on Human Rights sa gobyerno nga pabakuro ng local kag international commitments sa pagsolbar sang anuman nga sa isang gender-based violence. Kadungan sa pagdumdum sang International Day for the Elimination of Violence Against Women, ginpahayag ni CHR spokesperson Jacqueline Andigia nga mayara sang mabakod nga legislation ng gobyerno nga nagahatag proteksyon sa mga babae kag kabataan, apang kulang ang implementasyon sini. Dugang pa ni Digia nga samtang nagapadayon ng kaso sang pagpangabuso sa mga babae kag kabataan, kag wala gina-strikto ang pagpatuman sang kasuguan, madamo ang mahadlok nga magpanugid kag wala sang kasolbaran ang nasambit nga issue. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Dugang pa yung mga balita pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Maylina, Bacolod to Ilo, humalin alas 6 ang aga. Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa detalye na sa Balita International, kumpirmado na ang pagpapili sa US presidential elections ng bilyonaryo kag media mogul nga si Michael Bloomberg. Kasunod sa iya anunsyo, hindi naman malikawan ang pagkabalakas ng pila bangod sa posible conflict of interest bangod sa mga negosyo ni Bloomberg. Magluwas sa pagka-media, mayara man sang negosyo si Bloomberg nga may kaangtanan sa financial data services sa diin 19,000 ang empleyado sa 69 ka pungsod. Samtang nagpagawa naman sang pahayag ang media entity nga Bloomberg kag suno kay Bloomberg Editor-in-Chief John Micklethwait. Nagapatuman man sila sa mga pagsulundan. Suno pa kay Micklethwait, hindi sila magapatigan sa investigasyon kay Bloomberg o kung sino man sa iyang Democratic rivals.
Kag sa aton balita sports, ginbulgar sang coach sang Philippine Women's Football Team ang kakulang sang pagkaon kag poor quality sang akomodasyon nga ginhatag sila sa pagprepare sa 30th Southeast Asian Games. Isa man ka miyembro sa mga team nga si Hali Long ang nagpost sa Facebook nga wala pa mahanda ang ilang hotel accommodation sa pag-abot nila kahapon. Suno kay Long, kasubo bangod nga sila ang host team apang hindi pa husto ang treatment o pagtrato sa ila. Suno pa sa coach makahuluya bangod sang naga-travel sila abroad kundi patigayon ng SEA Games well accommodated sila. Ginpatigay naman niya press conference nagparayag man sang reklamo ang iba niya coach gikan sa iba nga pungsod kaangay isang coach sa Malaysia nga ginreklamo sini ang ginserbe sa ilang nga pagkaon. Ginreklamo naman sang coach sang Vietnam ang trapiko padulong sa lugar kung sa diin ipatigayon ang hinampang. Ang women's football team ang mag-aumpisa buwas nga adlaw kag maghampang ang Pilipinas batok sa Myanmar las 4 sang hapon kag Vietnam batok sa Thailand naman las 8 sang gabi. Sa ato naman nga balita entertainment, gindala sa emergency room sa hospital ang aktres nga si Kim Chu matapos nakadtan sang ido. Sa post ni Kim sa Instagram makitaan nga makapila ka beses ginbakunahan ang aktres sang anti-rabies bungod sa iya litrato nga gin-share. Kadungan sini nawagan si Kim sa mga nagapanag-iya sang ido nga ati panon gid sang husto kag hindi pagpabayaan para hindi makaapekto sa seguridad sang tawo. Ginpasiguro naman ni Kim nga yara na siya sa luwas nga kondisyon. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:39. Kag inyo pamatian ang kabugusan nga detalye sa mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 25, tuig 2019. Mga ka-aksyon, 30 days to go before Christmas Day kag 37 days before New Year's Day. Ang inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Inaman ninyo lagad, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.